Kamyaw sa akon parents nga si Jaime Jimino kag Maria Luz Jimino gapamati sila subong pwede ka request You Made Me Live Again. Salamat gid Bumbudan from MSJ. You Made Me Live Again. Maayong gabi Bumbudan, watching you live kami si Imo subong sa Bago City Palog. Greet sa bana ko Mikael Rio nga gapamati gid si imo kada Domingo kag sa tanan nga nagapamati di si imo sa Barangay Lag-asan, Bago City. Request kami tani sometimes when we touch. Thank you Bumbudan from Venus Valenzuela Rio. Jerry Hilogo, may gabi man nagapamati siya, nagawalantaw sa Facebook Live sa Barangay 3 Hinigaran. May gabi Bumbudan pa request Power of Love. Theme song nila Mama kag Papa from San Enrique, Barangay Tabaw. Bye-bye, gapamati sa subong Bumbudan. Salamat kag God bless. From Analia Villaruz. Good evening Bumbudan, paliog tamyaw kay Lolo Rolando Taylok, si Bugan kag sa iya asawa nga si Tony Rose Maripusa Susing Junior kag kay Randy kag Aileen Abilay sang Ayungon Dulid from Ria. Pa-request ni Taylok Turagsoy Bumbudan. Ayos ayos ang Turagsoy sige. Din pagid ari pagid rio may ari pa di sa Pikas, kung sa Cebuano pa sa Pikas. No? Basaw na tong karon dugay-dugay. Ari anay ang ambanon nga may tigulo Dandansoy. Ako sa payaw, ugani kung ikaw hilawon, ang payaw di mo lang nandawon. Dandansoy kung imo apaso, magparo ugani kung ikaw uhawon sa dalan magbubon-bubon. Kung makasilo, bana ko ikaw, asawa mo ako. Dandansoy, bayan na ikaw, pauli ako sa payaw. Ugani kung ikaw idlawon, ang bayaw di mo lang nagtawon. Nan amuyad to mga kabyanan ang ambanon nga may tigulo Dandansoy. 21 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 7. Okay pa kamuda?
Okay pa kay alas 7 pasado pa lang. Wala pa ginduaw sa katuyo, no? Sa mga naga-monitor dira sa Facebook Live, kaway-kaway. Kaway-kaway para nga tanaw naton sa aton nga class record. Kaya nagakuan kita subong ano tawag sini, chikatin dance. Ang Kastilyong Buhangin isunod naton na Bumbo Kim. Sinong ara dra nga available nga makanta sang Kastilyong Buhangin. Abi pati kayo nada ang Kastilyong Buhangin, no? Kay mayo man yung mga kaangay sini nga mga ambanon, mga Kastilyong Buhangin. Kag siguro ba kung wala si Teresa, basi may ara na iban nga pwede magkanta sang Kastilyong Buhangin, no? Kaya may ari pagid din ng kahoy nga lawaan kag may ari pagid sang iban pa, no? Sige, ara na sila, ara na. Nagainabot na mga classmates. Students, ara na kuna. Roll call. Kastilyong Buhangin, okay na ta? Si Teresa. Sige. Salamat yun sa kay Teresa. Kaya siya, salbar naman ang request nga, Kastilyong Buhangin. Minsan ang isang pangako'y maihahambing sa isang kastilyong buhangin. Saktan, dupok, at huwag di masaling guguho sa ihip ng hangin. Ang alon ng maling pagmamahal ang siyang kalaban niyang mortal. Kapag dalang pasikay nahagkan, ang kastilyo ay nabubuwal. Kaya't bago natin bigkasin ang pagsitang sumpa sa minumukya, sa diwa't gawa, pagkaisipin natin kung pag-ibig ay wagas. Kahit pa magsama ng landas. Minsan dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na walang hanggan. Sumpang kastilyong buhangin pala, pag-ibig na pansamantala. Kaya't bago natin bigkasin ang pagsitang sumpa sa minumukya, sa diwa't gawa, pagkaisipin natin kung pag-ibig ay wagas. Kahit pa magsanga ng landas. Minsan dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na walang hanggan. Sumpang kastilyong buhangin pala, pansamantala, luha ang dala. Yan ang pag-ibig na nangyari sa atin. Gumuhong kastilyong buhangin.
Salamat gid sa kay Teresa sa pagkanta sang Kastilyong Buhangin. No, katawom sang ambanon nga Kastilyong Buhangin, no. Balikan naton ang aton nga mga dugang pa nga mga talamyawon. Ang sunod sang Kastilyong Buhangin ida kahoy nga lawaan daw. Why not da sang may manugkanta naton nga kahoy nga lawaan, no. Bumbo Kim. Sige. Kahoy nga lawaan, bi kung wala sang kahoy nga lawaan, may ari di isa ka request torn between two lovers. Good evening, Bumbo Daniel. Shout out lang kami di Razo, Sobrito do family nga mga kids. Kuting, Yep, Justin, GL, John, Budid, Jolie, Julian, Joel Sangya Puro Kawayanan, Barangay Vista Alegre. Always gid naga tutok sa imo programa. From Ronnie Sobritodo. Good evening, Sir Dan. Ari kami sa balkon. Gapamati isang Bumbo Harana. Liog lang tukar sang smile. Elroy Araguna. Tinami lang may ara kami sa mga balkon-balkon. Okay. Dura lang niya pungko-pungko nagilay-hilay. Samtang ginabatsyag ang mabugnaw nga dapyas ang hangin. Wow, kanami lang basta may balkon. Bumbodan, good evening. Lihog kutamyo sa amiga dira sa Takuling. Gapamatingid sa ano naman basta si Ima Astorga ang hindi ko maintindihan ang mga text diri Ima Astorga, no, kung daw ay masumpunan. Good evening, Bumbodan. Ginatamiyaw ko lang gali akon Lola Constancia sang Yapo TV na request ko lang eternally. Salamat gid and God bless. Jimwell Tanyo Pisa ang naga-request. Ano to, why, no? Torn between two lovers na lang, no? Torn, T-O-R-N, torn between two lovers. Good evening, Bumbo Dan. Ginatamiyaw ko lang gali akon nabasahan ko na nino, dubli lang. Sige. Good evening, Bumbo Dan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba family, Roland, Micah, Pamela, Jofel, Jason, Evelyn, Nelson, John Paul, Roland, Kag, Chani, Taglurin. Thanks again from Joseph Pacifico. Bumbodan, mayong gabi. Watching here sa Saravia. Greet ko lang gali si Sir Hassel Ani, kag Ma'am Laika May Kanyiti, Teacher sang Ibi Magaluna National High School. Request ko song Mauli Ako sa Antiki from Kenneth Kanyiti. Uy, by the way, wala klase buwas, no? Wow, nakachansa sa mga estudyante. Kaya wala sa klase. Good evening, Bumbodan. Din pagid. Bumbodan, kinatamiyaw ko galiliwat si Gina kag Raysol Sibugan sang dulid kag ang pamilya Abilay sa barangay Amay Comorsya. Salamat gid. Kag good evening, Bumbo. Hindi ko. Amayang gabi, Bumbodan. Ari kami di sa Linaw, Barangay Bato, Hinigaran ga tuyom-tuyom pamati isang harana nagalin sa gwapuhon nga si Isyuk Alberto. Mayang gabi, Bumbodan, ginatamiyaw ko lang akon mga utod sa Barangay Randa, Hinigaran, labi nagid kay Arnold Domingo, kag sa mga tupad balay. Ang gapanamiyaw halin kay Liklik Domingo sa Barangay Tuoy. Manabog niya, salamat. Good evening, Bumbodan. Liog lang ko tamyaw sa akon Iloy nga si Asila Asing Moralia diri sa Palaka Norte, sakop sang Pulupandan nga wala gid galin ang radyo siya bumbualin sa aga hasta magabi kag samon mga mantupad balay nga si Chay Nining kay Chuy Kiko. Salamat gid, Bumbodan. Ang pagpanamyo halin sa kay Vilma Moralia. Si Don Pitok makanta sang Torn Between Two Lovers. Sakto na Torn Between amo gimana. Sige, si Don Pitok makanta siguro duha. Don Pitok, pasok. There are times when a woman has to say what's on her mind, even though she knows how much it's gonna hurt.
between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. Mustn't think you failed me just because there's someone else. You were the first real love I ever had. And all the things I've ever said, I swear they still are true. For no one else could have the part of me I gave to you. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. I couldn't really blame you if you turned and walked away. But with everything I feel inside, I'm asking you to stay. Turn between two lovers, feel like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both. Torn between two lovers, Don Pitok. Nagpatigayon sang paglingaw sa inyo sang Torn between two lovers, 35 minutos sa kalikid sa tag ng alas 7. Isunod naton ang dili naman kita sa aton nga lokal Virgilio Pirot. Kay may ari naman di request nga kampo nila Dio, ako nang bala diri Bumbukim. May gabi Bumbo Daniel, Tatay Bin Pristosa sa Andumanan. Tamyaw lang ko sa amigo ko Willie Minyon Nuevo sang Hinigaran. Balikan ko dugay-dugay ang pila pa naton ka mga talamyawon. Yari anay ang ambanon nga may tigulo kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo nila Diyo, may turiting manok, nga ginaarado. Inali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Dinikta sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kakmak kinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan nulay, ang bugtot kapiang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw
Tamguta sa litsihan Ngayara ka sa salmunan Gintigay sa tersyuhan Gugmata sa raynahan Kun madumduman Bugtot ko nga ugangan Daw malupok ang akong dughan Tungod sang pagpinitin siya Sang bayaw ko nga pirut Dughan ko gapulorya ko Dugangan pamangani Sang biras ko nga sungi Dughan ko kay daw magising Pilit ko nga antuson Asawa ko nga hapuon Anhon kay swerte nako. Pagkatapos ko pamatian ang ambanon nga kampo nila Dio daw hindi na ko gusto nga mag-angkon sang swerte. No, kiti siyempre ambal niya ano niya kuno kay swerte niya to mo. At tanan nga mga kabudayan sa kabuhi niya, swerte. Swerte nga swerte no. Kung magkamanaton nga swerte daw kabudlay. Daw budlay handumon nga swerte ba? Sige, 39 minutos ang nakaligad sa Tagdang Alas City. Sa aton nga pagbalik banwa, ipreparahan na nakadaan bumbukim ang ambanon nga Aman Without Love. No, Aman Without Love. Magabalik kita pagkaligad lamang sini. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ara nang aton nga A Man Without Love, sinong takantahon ta sinabi DM Music Entertainment. Makanta sang A Man Without Love. Aber, pamatian tabi? Can remember when we were together, sharing a love I told would last forever. Would like to show the way so we can follow. Waiting inside her eyes was my tomorrow. Then something changed her mind. Kisses slowly. I had the loving arms to hold me. Every day I wake up, then I start to break up. Lonely some man without love. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely some man without love. Every day I wake
So if you see my girl, please send her home to me. Tell her about my heart that's slowly dying. Say I can stop myself from crying. Every day I wake up, then I start to break up. Lonely, some man without love. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely, some man without love. Every day I wake up, then I start to break up, knowing that it's cloudy above. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely, some man without love. Okay, lonely is the man without love. 8 minutos ang nabilin kamagadangan kita sa tag ng alas 8 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Isunod naton karon dugay-dugay ang ambanon ni Cesar Barreta nga may tig-ulo babe. Pero balikan ko na yung aton nga mga talamyawon kay nagtambak. Kung sa mga lalaban pa nagtambak ang lago. Nagtinambak, nagtingob. Sige, nagtingob na din aton nga mga talamyawon. Mayong gabi Bumbudan, monitor lang ko. Kami diri sa Canlaon City. Always kag-request lang ko pangabuhi sa uma. Kag tamyaw ko lang tatay ko nga si Mario Martizano, nagapamati sa 630 kHz. Salamat gid. From GMR Humisilio Martizano. Good evening Bumbudan and Bumbo family watching live sa SAG Integrated Farm. Barangay Inulingan, Mrs. Padilla. Happy blessed Sunday from Nini Garde. Okay, sige. Kagada ipagid. Bumbudan, ako niya request to walk with faith. Thank you from Carmila Talisay. Leticia Kindo Dormis. Mayang gabi Bumbudan watching from Davao City. Judy Lecciones. O parinti ko. Davao City. Nini Garde. Okay, nabasahan ko na. Good evening nga Bumbudan. Request lang ko pangabuhi sa uma. Zay Dizzy. Good evening, watching from Gimbalaon, Silay City, Linmar Pagdato. Good evening, Bumbudan, pwede mag-request may bukas pa by ages para ani sa amo tanan from Tito Maulas. Shout out kay Kian de la Cruz sa Barangay Toy, Himamaylan City from Nelson Unyasa. Kabumbudan, pwede ka request Mardi ni Eddie Peregrina, theme song ni Tatay Ricardo Domingo kag ni Georgia Domingo. Ginikanan ko maraming nga salamat. Listening from Himamaylan City, Daniel Domingo. Ang isunod naton ang ambanon ni Cesar Barreta nga may tig-ulo babe. Isang una ko pala ikaw makita, babes ako sa imo may luyan na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga pahalang ka. Kag ako wala lang magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, kalimay kaupod
ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran. Ang tanan gali mga kabutigan na. Pinili ko nga ikaw ang kalingan. Pinpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalaki. Ang gugma ko sa imo liwat na nabalik. Nabatyagan ko nga wala kagitsang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Galiyang kong mamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran. Ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapamagabag ko. O besan o mo pa inimahimo. Ginaboy mo lang ang tanan mo mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan. Pinilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwan ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagitsang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabag ko. O besan o mo pa inimahimo. Ginaboy mo lang ang tanan mo mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Ang ambanon nga ginpasikat sadto ni Cesar Barreta may tigulong Babe. Isunod nato ang ambanon nga istorya di un amor. May ara ko bago nga recruit nga makanta sang istorya di un amor bumbo kim pangitaada si Kwan tawag gida si Natalie Valerin, no, Natalie Valerin. No, siya ang pakantahon ta sang istorya di un amor. Muna yung mga recruit nga masyado katahom. No? Tanawan nyo lang sa Facebook Live kay
madayaw kamo sang katahom ni Natalie Valerin nga muning pakantahon naton sang istorya di on amor, no? Pero basahon ko na ang dugang pa naton nga mga greetings. Bumbunan man gabi watching from London, Jerry Lizari. Good evening, Bumbudan, watching live from Hacienda Josefa, Isabela. Tamyo lang kay Brad Mating ni Palis, kag Diloy Palcon, Lorimart Magwad, nga nagapamatigid kag nagatagay whiskey. Request ko Iloilo Banwang Pinalangga, Renato Tanyuan. Standby lang sa kay si Natalie. Standby da Natalie ha, kay tapos ka na ang aton ng mga greetings. Good evening from Duarte Mandagit Tonis. Strugli, sinya Sir Bumbudan. Ari kami di sa barangay Kabug. Shoutout lang kay Edmond, Emily, Kisia, kag kay Mama nga nag-standby while gahulat Rosary. Juanita Istrulugo. Salamat gid ka, God bless. Yari na si Natalie Valerin sa ambanon nga istorya di on amor. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. La historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Salamat gid Natalie Valerin, no, sa matahong mo pagkanta sang istorya di on amor
7 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 8. Isunod naton na Bumbo Kim ang ambanon nga The Past. Si Nunoy Piña pakantahon tabi sang The Past. Kung na i-preparahan tabi si Nunoy Piña sa ambanon nga The Past. Sige. Balikan naton ang pinapagin naton karon ka mga talamyawon. Ingagaw kamo kay dugay-dugay maalas 9 na. Kada sila sang inuras no. Kay pasado las 8 na subong. Dugay-dugay daw hindi tanang 5 paktan maalas 9 na nimo. Sa mga wala pa nagkatamyaw kag wala pa na nakalululi sa aton nga Facebook live, ingagaw na kamo. Ara nang dapas si makanta si Nunoy Piña. Okay, sige be. I was wrong when I hurt you, but did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? I don't care about the past, I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you, you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Out of all the good we had, you only keep track of the bad, though you knew I never really loved her. Whoa, whoa. Didn't anyone tell you yet that to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you, you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. It's the only thing that's left that we haven't got to do. One thing I'm sure will work that we haven't tried before. So let's not bring the past up anymore. The Past, naging kanta ni Nunoy Peña. 11 minutos na kiligad sa tang ng alas 8. Isunod nato ng ambanon nga mundo ko'y parang langit na. Si Kwan na si Merta isa ka nagakanta sang mundo ko'y parang langit na. Team song sang drama nga Recuerdos. Landong sang kahapon. Sa nagapamati, makarelate sila sa nagapamati isang Recuerdos nga drama bla. Ang istorya sang vampira. Landong sang kahapon. Nang team song sila, mundo ko'y parang langit na. 12 minutos ay nakaligad sa tag ng alas 8. Preparado na, okay na si PML Entertainment. Sige, mundo ko'y parang langit na.
magkatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ang laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo. Sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako ay magtumalan, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, pag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na. 17 minutos sa nakaligad. Sa tagna nga alas 8 sa gabi. Isunod na to ng My Love Will See You Through. Pagkaligad gid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Tugong Bombo 2023. Tugong Bombo. Narito ang isa sa mga successful blood donors. Ako si Ivan Servisa sang Barangay Lagasan, Bago City. Nagunet dugo sa Bumbo Radyo. Upod ko ang akong asawa. Tanan ako gali si Joyce Cerveza sang Barangay Lagasan, Bago City.
Saman ka successful blood donor sa Dugong Bombo. 7 times na ako makakadulit dugo. I-encourage ko si Mrs. nga magdulit madugo para man sa iya kayong lawas. Okay ginang benepisyo nami sa lawas kag taway sa panglawason kag nami. I-encourage ko sa para man sa kayong lawas ya. Okay man kay nakita ko man ang progress iya nga pagpakuha ya dugo. 5 times na ko subong. Gina-encourage ko man ang iba nga magdulit sa dugo kay importante kay si kayong lawas kag makabulig man sa ilang isig kapareyo. Kag salamat gid. Basta Radyo Bombo. Star FM, it's all for you. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganan. Sa 8, balik na kita sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Okay pa kamo da? Sa mga lantaw sa Facebook Live kay nagapamati sa inyo tag sa mga radyo dira sa kundi man kamo subong, kaway-kaway abe, palakpak abe. daw nag-agiban to nagahilay-hilay hindi nagi mapunggan ang katuyo. Oy way sang trabaho buwasa way man sang klase. Ari na ang My Love Will See You Through. Sige abe, ang pamatian nato na abe, bumukim. Parang sige, pero antes na dalang i-plaster na mayo, no? I-plaster na mayo ang My Love Will See You Through. May ari pagil ko dito lang yawon nga nalipatan ko. Si Bumudan, good evening. Leong ko tamyaw Nunoy and Lani Parulanan sang Kaliling Kawayan kag Ma'am Mildred Dilarde sang
Bakyas Masilingan, Bacolod City, nagapamatigid subong. Ang nagapanamyaw si Sir Leo Siralbo. Okay na? Ang My Love Will See You Through. You feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you on to the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless you don't know what to do, I'll be in your side to comfort you. My love will see it through. When tears are in your eyes and you feel like you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call, and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. My love will see you through. When you inspire a star, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you in everything you need, in every step you make, in every road you take. Don't be afraid to follow your dreams, for my love will see you through. My Love Will See You Through. Okay, 30 minutos ang nakaligad sa time na ng alas 8. No, padayon ka mong nagapamati diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Balikan nato yung mga talamyawon, pero ang sunod naton nga igapabati ang ambanon nga may tigulo, You Made Me Live Again. Waiting sa Mardi kaabumbudan, damo kami tigahulat sa Barangay Tuoy, Himamaylan City from Daniel Domingo. Dahil kay chikon ko anay Daniel Domingo ha, ang Mardi kun ikapila ni. Pagkatapos ang You Made Me Live Again, may Sometimes in We Touch pa kita, Turagsoy, Smile, Eternally, Mauli Santiki, Walk with Faith, Pangabuhi sa Uma, may Bukas pa, kag Mardi. Amo na ang pasunod. Ginalista ko na diri para nga alalangay bla ang pag-play naton. Kutob lang sa malabutan, no? Ti ang Mardi tanawon tala karon ko malabutan siya. Kay damo pa na una sang sa Mardi. This time ang ambanon nga You Made Me Live Again. Sino na si Mia? Pero hindi na si Bumbu Mia ha. O na ka Mia. Sige be. I was down and out and feeling so low. You took my hand and eased my mind.
As the days went on, you made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and made me your own. Sakit ng Okay, sige, you made me live again. 33 minutos banwa ang nakaligad sa time ng alas 8. This time, no, ang ambanon nga sometimes when we touch. Pero may dugang patang talamyawon. Lilion tabi. Good evening, Bumbudan, watching live from Asindaw Sipay sa Tamyaw ko lang, si Brad Mating. Nabasa ko na nagina, no? Sige. Ay, ganing request ilo banwang pinalangga kay si Eric sa iyon. Siya, thanks, Gid Bumbudan, sa pagpatukar mo sang request ko nga The Past. Kay nagkanta si Mr. Pinya. Sige. Ang sometimes when we touch, the honesty is too much. Lang rin nato tanyuan anong imo ganing request nga daw wala gid ang imo. Napanglista ko na di tanan mo, no? Sige. Rinato tanyuan ano ganitong imo gin kuan basi wala ko bala malistaw. Si Don Pitok liwat ang pakantahon naton abi sang sometimes when we touch. Okay na da? Sige abi. If I love you and I choke on my reply, I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. And who am I to judge you on what you say or do? I'm only just beginning to see the real you. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Romance and all the strategy leaves me battling with my pride. But through the insecurity, some tenderness survives. Just another rider, still trapped within my truth. A hesitant prize fighter, still trapped within my youth. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. At times I like to break you and drive you to your knees. At times I like to break through and hold you endlessly. At times I understand you, and I know how hard you try. I've watched what love commands you, and I've watched love pass you by. At times we think we're drifters, still
searching for a friend, a brother or a sister, but then the passion flares again. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Ang ambanon mga kabiyanan nga may tigulo sometimes when we touch. O ang kay Renato Tanyuan gilitong gin-request ang Iloilo Banwang Pinalangga. Doon nabasaan ko itong ligina mo. Sige. Salamat gid doon Pitok. Isunod na ning Iloilo Banwang Pinalangga kay daw na duway ko nabutang sa listahan. Kag pagkatapos ang ambanon nga Turagsoy. Kag Smile, no? Ang Iloilo Banwang Pinalangga da bi Bombo Kim, 39 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 8. Ara na, sige abi, Iloilo Banwang Pinalangga. Dalina sa duog nga luyag ko, pagapuy-an, hiyas man ubulawan nindigit matupungan. Madamo nga tinuig nang siya ang naligaran, daw sang una kun imo madumduman. Bangod lang gid sang gugma katungod sang katahon, ikaw ang nabunag nga mayupod man nalikong. Hindi ka gid malimtan kung ikaw ang makit-an, puno ka sang madamo nga handumanan. Sa diin mo ako pagadahon, duog sang mga damgo, dugan ko ang nabihag mo. Sano mo ako madumduman? Iloilo Banwang Pinalangga, sa diin mo ako pagadahon, duog sang mga damgo, dughan ko ang nabihag mo. Sano mo ako madumduman? Halin pa sang una katugtog sa karon, madamo nga tinuig nanggin sukon-sukon. Kalinungsang balatyagon, luyag ko nga maangkon,
mga palad mo, imo ako bulngona. Iloilo, banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadahon. Doog sang mga danggo, tughan ko ang nabihag mo. Saan mo ako madumduman? Iloilo, banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadahon. Doog sang mga tanggo, tughan ko ang nabihag mo. Saan mo ako madumduman? Oh, saan mo ako mabalikan? Oh, Iloilo, banwa ko, nahabot ang ambanon, mga kabyanan nga may tigulo Iloilo banwang pinalangga ginkanta sang tunog amakan. Rinatutan yu ang gin review ko ang akon diri nga listahan kag ang mga nag-request ang Iloilo banwang pinalangga pagkatapos panigali ya sang the greatest love of all. So busing anon ikakwan panitani mo. May ari pa anay turagsoy, smile eternally, mauli santiki, walk with faith, pangabuhi sa uma, may bukas pa mardi, bakas ng lumipas. Tika doon nabasahan ko na ginap, minsan ko ganito kagina pa ng request. Sige lang, okay lang, no probs. No? Isunod na to ng ambanon nga turagsoy, may turagsoy kada bumbo Kim. Tanong tabi ko ang makanta sang turagsoy ara na nadakop niya itong turagsoy, nakasagaan na to siya. Kung wala niya madakpan ang turagsoy, isunod na lang ambanon nga may tigulo, smile. 45 minutos sa kaligastag na alas 8. Mayang gabi bumbudan pa request naman bakas ng lumipas. Shout out naman gapamati sinang Nilda Rubinos, gapamati subong Bumbuarana Bacolod kag iban pa. Salamat kag God bless. From Ima Villarin. Bumbudan good PM. Shout out lang Erlinda Perez, Carmela Lacbañez sang Salvacion Palaran of Purple Race by Barangay Mabini Valladolid, Vergara, Hieronimo. Good evening, bumudan liog patamyaw si Papa Eliseo Bugot kapamati si Musubong nga taga Asinda Naga Barangay Bagtik Silay City kag liog bumudan pa request si Papa the greatest love of all. Okay. Kag good evening bumudan get ko da mga Aldaba family, Fortuno family kag Ilihay family sa La Carlota City, request ko The Way It Used to Be. From Aldaba Liayos Aracni. Good evening bumbudan patamyaw kay Apad Baydal sang Barangay Lakaron nga always gid ka pamati sa programa nyo. From Sheila May Amancio Baydal. Okay, sige, halaga by parokya ni Edgar, thanks. Good, God bless lang da. From Francis Jan Panis. Sino makanta sang turagsoy? Pakas? Sige, Pakas. Pakason ta. Ang turagsoy. Ginsag ako ang sapa-sapa dito sa may talamnanan ng turagsoy nga ako nadakpan ginhimo kung halinag
pang nag-abot ang mga bisita kabarkada ko sa inuman linagpang nga turag soy amon ginsumsuman linagpang ko na turag soy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagit sang ginamos pinamalhas gid kami sang higop ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turag soy kanamit gid bro pagkatapos namon sang kaon linagpang kung nagbati may nagadihal na nagasiyop-siyop kay ang bibig tamagid kahapdi may naga tulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungod sang turag soy nga ako linagpang tamagid kakahang linagpang ko nga turag soy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagit sang ginamos pinamalhas gid kami sang higop ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turag soy kanamit gid bro tapos namon sang kaon linagpang kung nagbati may nagadihal nagasiyop-siyop kay ang bibig tamakit kahapdi may naga tulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungod sang turag soy nga ako linagpang tamagit kakang linagpang ko nga turag soy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagit sang ginamos pinamalhas gid kami sang higop ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turag soy kalamit gid bro Turagsoy ni Pakas. Ginpakas ng turagsoy kagin lamayo. 9 minutos na nabilin kabagadangat kita sa attack na ang alas 9. May ang smile nga kanta, no? May request din nga smile. No? I-try natin ang smile. Sige, isunod naton ang smile kay may ari pa diri eternally. Kaya mauli sa antiki. Tanang-talang kung makahingagaw ni tanan, kaya pila naman lang ka minutos sa nabilin na banwa, kaya magatakop naman ang ini nga palatuntunan. May mga hingagaw pang request pero hindi na rin natin mahingagaw pa to ka. Good evening, Sir Daniel from Mailindukto, Prado. Woman in Love, Ocon Aubrey. Ang iyang request pero alang-alang na ni siguro si Aubrey kag si Woman in Love na kay pila na lang ka minutos man ang nabilin
May lang nga pamati na kay Ricky Untoy. Mayo man ni mag-keyboard si Ricky Untoy. Si kumpari kong Ricky Untoy. Mayang gabi bumbudan, pag-greet ko lang ako ninablo sa iya birthday subong si Keith Marie Manangkil. Thanks, kid. From Evelyn Silvilla Manangkil. Good evening, Bumbudan, watching from Charito Heights. Marikis ikaw ang ligaya ko. Thank and God bless. Elvira Hilugo. Good evening, Bumbudan, yung request lang ko, Dandansoy. Nabasa ko na ligina. Okay. Sige, ara na ang, ano ganito? Smile? Sinong pakantahon ta sa smile? Abi. Pamatian ta ang smile. Amo nang you home. Smile. Sige, gina-prepare ang smile. Si Elizabeth, hindi niya si Elizabeth na tinduan na baro. Si Elizabeth niya kalain. Sige, Abi, smile. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile through your fear and sorrow. Smile, and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness. Hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, and that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. That's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. Ang matahom nga banon, nga may tigulo smile, katahuman sa nagkanta si Elizabeth. Isunod na to ng hingagawon tani ang banon nga eternally, si Marvin Agni, arada si Marvin. Siya ang pakantahon to sang I'll be loving you eternally. Victor Wood na yung mga panganta. Kuha man gyapon ni Marvin Agni ang kanta nga ang tingog ni Victor Wood mo. Kung isa tingog man ni Eddie Peregrina, mailog ni Marvin. Subong ipailog natin sa kay Marvin ang tingog ni Victor Wood sa ambanon nga eternally. Sige, Abi. I'll be loving you eternally with a love that's true eternally. From the stars within my heart, it seems I've always known the sun would shine when you are mine and mine alone.
my dear, for me. Though the sky should fall, remember I shall always be forever true and loving you eternally. I'll be loving you eternally. There be no one new, my dear, for me. Though the sky should fall, remember I shall always be forever true and loving you Salamat gid Marvin Agni do sa pagkanta sang Eternally ni Victor Wood. Na kulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Updanay kita buwas sa palatuntunan Bumbo Hanay sa udto upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sang rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Digitalize, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus,
upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakaripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagid yatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga ay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures.
for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS,
sa TBS Bomboradio Philippines.